komentaryo, issue, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes sa Pebrero 6, 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Gobyerno Provincial ginpaydalom sa heightened alert ang Provincial and COVID Task Force. Pito ka PUIs nga gin-quarantine sa mga ospital sa Bacolod kag probinsya. Sa balita national, kapin 40 ka mga Pinoy nga yara sa pungsod China, luyag magpuli sa Pilipinas. Paghatag sang 14th month pay sa empleyado liwat ginduso sa Kamara. Sa balita international, Saudi Arabia ginsuspender ang biyahe padulong naman sa China. Sa sports balita, Gilas nag-umpisa na sa pagpreparar para sa Asia Cup qualifiers. Sa balita entertainment, Marcelino Pomoy gin-share anang problema samtang nagapreparar para sa iya performance sa isa ka-talent show sa Amerika. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Time
Kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Ginpaidalam sa heightened alert sa gobyerno provincial ang gintukod nga Provincial Novel Coronavirus o COVID Task Force bangon sa pagdugang sang patients under investigation o PUI. Iningin pahayag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II kanungan sa pag-issue ni Governor Eugenio Salazar sa Executive Order kon EO number 20-2019 nga nagatukod sa mga task force. Sa anong kapahina nga EO sang gobernador ang task force ang ginabugusan sang gobernador bilang chairperson, Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang bilang co-chairperson, Hospital Operations Department Head Dr. Leo Eusebio Vice Chairperson, hag 20 ka mga miyembro ng kalabanan mga chiefs of hospital sang probinsya. Nalakip man sa EO ang proseso sa pagtataas ng coronavirus nga kaso halin sa barangay pakado sa local government unit kag hospital. Gintukod ba ng Barangay Health Emergency Response Team sa kada barangay nga may 5,000 pasaka nga populasyon. Ini among magamonitor sa mga nag-aabot nga persona halin sa mga lugar nga apektado sa NCOV. Requiring our local government units to form and create their respective novel coronavirus task force to help stem and contain the spread of the disease in the country. Medyo heightened alert kita subong. Dapat yan si Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II. Isa naman ka Negros Sanon nga taga Banwa sang Lakas Taliana ang panibago nga patient under investigation o kon PUI sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ini nga persona nagtener sang siyam ka oras sa Hong Kong kag nagpauli sa Lakas Taliana. Siya nagbatsyag sang hilanat kag pagpalamanog sang tutunlan nga pila sa mga sintomas sang NCOV. Dugang pa ni Diaz, ini nga persona ang voluntaryo nga nagtanyag sa iya kaugalingon agud magpa-admit sa ospital kag subong napaidalom na sa isolation room sang Teresita El Halandoni Provincial Hospital sa syudad naman sang Silay. Hungod nga wala ginpalayag ni Diaz ang edad kag iban pa nga detalye sa pagkatawo sang amo nga persona agud hindi makatugas ang alarma sang publiko. Sa karon may duha ka mga PUIs nga ginamonitor ang gobyerno provincial. Nagsaka na sa mga patients under investigation o PUIs na gin-quarantine sa mga medical facilities sa syudad sa Bacolod bangon sang suspected novel coronavirus. Sa press conference kinasang aga, ginpahayag ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus. Duha ka mga Pinay nga babayang voluntaryo nga nagpa-hospital sang Pebrero 5 o kon kahapon nga adlaw matapos nakabatsyag sang sintomas. Sunod kay Tan, lang sa kabago nga PUI ang nagedad 45 anyos nga may travel history sa China nga may dry cough kag sore throat kag isa ka 29 anyos nga Pinay nga may travel history naman sa Hong Kong kag Macau nga may sore throat. Nag-abot ang duha ka mga Pinay sa Pilipinas sa katapusan nga simana sang bulan sang Enero. Sa karon may 6 na ka PUI sang ginaobserbahan sa Bacolod nga ginalakipan sa isa ka foreign national kag 5 ka mga Pinoy. Tub-tub karon ginahulat pa ni Tan ang resulta sang test sa mga specimen sang mga una nga PUI. In all, we have 6 PUIs sa aton hospital here in Bacolod. So the latest na admission, I think it was yesterday or last night, is a 45-year-old female from China and another is a 29-year-old. Nabatean si Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. Sa iba naman nga balita lokal, ginmanduan ni Gobernador Eugenio Salazar ang maalkalde sa Negros Occidental nga mag-implementar o kung i-implementar ang iya gin-issue nga memorandum nga nagadumili sa pagpasulod sang buhi nga baboy, boar semen kag mga produkto halin sa karne sang baboy nga makasulod sa probinsya halin sa Mindanao. Sa memo nga ginpirmahan sang Gobernador Pebrero 6, 2020, iya ginsiling nga base sa reports kag findings ng Provincial Veterinary Office, naglapta na ang African Swine Fever kun ASF sa rehiyon sang Mindanao, partikular na sa Davao Occidental, sa diin linibo ka mga baboy ang nagkalamatay bangod sa amo nga balatian. Dugang panilakson, wala sang klaro nga tikang nga nahimo ang Department of Agriculture kung paano maproteheran sa ASF virus ang mga malapit nga rehiyon kag probinsya. Ang implementasyon sang memo ang nasandig sa Provincial Ordinance No. 2-19024 o kon ASF Preventive Ordinance sang Negros Occidental. Una na nga gindumilian ang pagpasulod sang pork and pork products kag iban pa nga mga food items gikan naman sa Luzon. Sa dugang pa nga balita lokal, wala sang ideya ang pamilya sang 19 anyos nga estudyante nga ining maghikog bangod sa problema. Mismo ang pamilya sang napatay ang nakibot kung paano nakakuha sang armas ang biktima nga mong gamit siya nga paghikog.
Sunod kay Police Lieutenant Colonel Levy Panging OIC sang Chief of Police sang Police Station number 3 nga nakatawag pang biktima siya may nga nagasiling ay lavidad magluwas ni nagapamilin bilin man ang biktima siya mga pakaisahan antes sa tabong pagkikog niya sadtong Martes sang hapon. Sunod kay Pangge wala man sa may nakita nga problema ang pamilya sa biktima. Ginapakita karon sa kapulisan ng 3 ka classmates ang napatay nga pod niya antes sa tabong pagkikog sini. Nagapati naman si Pangge nga posible may nahibaluan naman classmates sini antes sa tabong pagkikog sang biktima. Naghikog ang 19 anyos sa Circumferential Road, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod matapos nga gintirong yakaw galingon gamit ang kalibre 45 nga armas lothang. Aminado naman si Police Major Reynante Homocan, hepe sa Police Station 4, nga nagapabili ng Barangay 27 nga may problema sa droga. Ang Barangay 27 isa lang sa mga barangay sa syudad sa Bacolod nga wala untat ang baligyaanay sang shabu sa piyak nga wala man untat ang drug operation sang kapulisan. Sunod kay Homocan, nagabulig ang Bacolod City Police Office Mobile Patrol Group ug MPG sa Operasyon Tokhang nga ginahimo sa Barangay 27. Nagapati si Humokan nga kung hindi nila mapauntat, mapahagan-hagan nila operasyon sang droga sa Barangay 27. Sunod kay Humokan, amat-amat nila nahibaluan kung diin nagahalin ang shabu nga nagasulod sa among nga barangay. Nagapasalamat naman ang hepe sa suporta nga ginpakita sa mga barangay officials sa ilang kampanya kontra droga. Kay nasang kagahon, nadakpan man sa Police Station 4 sa bypass operation si Sebastian Lo sang Purok Cereza 1, Barangay 27, Syudad sa Bacolod, kag 21,600 pesos nga bilis ang shabu ang na-recover kay Lo nga yara karon sa custodial facility sang Police Station number 4. Una sa balita, una sa aksyon. Last 6:20 Action Radio Philippines Standard Time ug gali ang panginom sang DTX 500 bawang DTX 500 na may tatlo ka ba anti-diabetic properties sa charanting nga panubos ang glucose vaccine nga control sa imong blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusuganyan Facebook page. Para naman sa problema sa allergies, ang Mighty C ng alkaline nga vitamin C may mataas ini nga antihistamine properties. Ginapanubo ang histamine level sa imo lawas para makontrol ang allergies. Sa mga pilas naman nga kadugay mag-ayo kag katol-katol sa panit, mag Mighty C na ang alkaline nga vitamin C manamin ni sa tanan nga sa isang skin diseases. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga pangunang nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo Bakuna sa aksyon! Las 6:24 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Kapin 40 ka mga Pinoy sa nagkalilain nga probinsya sa pungsod China ang nagpabutyag nga luyag magpuni sa Pilipinas bangod sa outbreak sang 2019 novel coronavirus. Sulod kay Department of Foreign Affairs o DFA spokesperson Undersecretary Ernesto Abella, ang mga Pinoy sa China ang nagtawag sa DFA hotline sa China nga nagapangabay sang repatriation. Nagpasiguro sa Abella nga ginatagan sang atensyon sang gobyerno ang mga pamangkot sa mga Pinoy sa China pagi sa WeChat hotline. Una nga nagmando ang palasyo sa tanan nga Pinoy nga magbalik sa Pilipinas sumalin sa China, Hong Kong kag Macau kag magpaidalom sa 14-day quarantine ka bilang precautionary measure batok sa makamamatay nga virus. Natalanat sa Sabado nga adlaw magabot ang unang nga batch sa mga Pinoy nga i-repatriate halin sa China. Ginmandoan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang Presidential Communications Operations Office nga pasanyugon pa ang information campaign batok sa 2019 novel coronavirus. Sunod kay PCOO Secretary Martin Andanar bilang pagsunod sa mando sang Presidente, himuon nila nga kada oras ginapalayag ang info campaign kag public service reminder sa mga government broadcast station. Ipadayon man sang PCOO ang laging handa press briefing sa Malacañang. Apilar ni Andanar matutok sa mga impormasyon nga nagahalin sa gobyerno kag hindi magpati sa mga peke nga balita para hindi magpanik ang publiko angot man sa coronavirus. Samtang sa laman ka patient under investigation kon PUI bangod sa novel coronavirus ang nagpalagyo gikan sa Saka Hospital sa Cavite. Sunod kay Cavite Provincial Epidemiology Surveillance Unit, nagpalagyo ang pasyente gikan sa Saka pribado nga hospital kung sa diin siya ginaobserbahan. Galayon man nga nakita ang pasyente kag ginala sa Research Institute for Tropical Medicine kon RITM. Sa karon base sa records sa Department of Health kon DOH, may 133 na ka PUI sa Pilipinas kag pabilin nga may 3 kakompirmado nga kaso sang nCoV sa pungsod. Sa katapusan nga balita national, liwat ginduso sa Kamara ang hagna nga matagan sang 14th month pay ang mga empleyado sa gobyerno kag pribado nga sektor. Base sa House Bill number 6189 ni ACT CIS Party List Representative Eric Yap, nasaad nga magabaton sang 14th month pay ang mga empleyado anuman ang ilang employment status. Sa idalam sang hagna, mabaton sa mga empleyado ang 13th month pay bago matapos ang Mayo 31, kag ang 14th month pay naman ang mabaton bago matapos ang Nobyembre 15. Ginpahayag ni Yap nga hindi supisyente ang sweldo kag ang 13th month pay lang para sa mga kinanglanon sa mga trabahante. Kada Pasko madamo sang galastuhan na rason nga gilayon nagakaubos ang 13th month kag wala na sang may nagakabilin para sa iban pa nga mga balayran kaangay sang tuition fees. Parehag sang kongresista kinanglan mapasar ang hagna para masiguro nga makabaton ang tanan nga empleyado sang ila well-deserved bonus. Una sa balita! Una sa aksyon! Las 6:27 Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag
sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Balitang ito ay Sa anong kalintangan, responsable nga pagbalik. Sa balita, una sa aksyon. Las 6:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa detalye na sa Balita International, ginsuspensing Saudi Arabia mga biyahe padulong sa China. Base sa lokal nga news agency sa lugar, citizen man o non-Saudi residents sang pungsod ang hindi pagpanugutan nga makabiyahe padulong sa pungsod China. Naibaloan ang citizen nga magalapa sa kasuguan ang papanahugan sa nagakaigo nga penalidad, samtang kung hindi naman magsunod sa amo nga mga mando ang mga foreign residents, hindi na sila pagpahanugutan nga makabalik sa Saudi Arabia. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, nag-umpisa ng Gilas Pilipinas sa pagpreparara para sa FIBA Asia Cup 2021 qualifiers kasunod sa ang una nila nga practice sa Moro Lorenzo Gym sa Katipunan. 19 ka mga players gikan sa 24-man pool ang yara sa unang nga practice po si interim Gilas Pilipinas head coach Mark Dikela. Yara man sa lugar sa practice si Gilas Pilipinas Program Director Tab Baldwin, coaches Alex Campton, Sandy Ares Pacotchaga kag Topex Robinson. Wala naman nakatambong Sanday, Ray Parks, Macabello, Matthew Wright, Jafet Aguilar kag Justine Baltazar. Ang Pilipinas ang yara sa Group A sa qualifier supod ang pungsod South Korea, Thailand kag Indonesia. Una nga makaengkwentro sang Gilas ang Thailand sa Pebrero 20 kag sunod nga makaengkwentro ang pungsod Indonesia sa Pebrero 23. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato naman nga Balita Entertainment, gin-share ni Marcelito Pomoy sa isa ka-interview nga bagong iya performance sa America's Got Talent. Nagsakit pa sinang iya dughan, rason nga hindi siya makagiho kag makatindog. Suno siya gilayon siya nagpangayos sang bulig sa mga medical officers sang show, kag ginhatagan siya sang nagakaigo man nga pagbulong. Suno siya normal man ang iya BP apangin palayag sang isa ka medical officer nga kun problema ini sa korason, kinahanglan na siya dalon sa ospital apang nanindugan si Pomoy nga hindi magpa-ospital sa Bailo, nagpadayon sa pag-perform. Palayag sang singer na apektuhan ng iya tingog kag performance bangod sa nabatyagan nga sakit. Nagpasalamat naman si Pomoy sa suporta nga ginpakita sa iya ilabi na sang mga
Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes sa Pebrero 6 tuig 2020. Saliwat kami ninyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.